Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handoan. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda pulot na, kay idol Don kapulot. Ang pagservisyo makasigurado, kay idol Don kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Don kapulot. Kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol Don kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handoan. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda pulot na, kay idol Don kapulot. Bistado! Pagservisyo makasigurado, kay idol Don kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo, kay idol Don kapulot. Kalamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol Don kapulot. Bistado! Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sa Okay na mga kabyanan sa liwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. nasang Good morning sa bilog nga Western Visayas. upos kita. Ay agagi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Ya abilidad, Sa mga taga distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurria, Mulo, Arevalo City proper. ako kay Juda Kag sa aton man tanan nga mga taga Paramati sa 42 ka mga banwa. pulot. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Diri sa syudad Sa sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, atong pagpukyon, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. handoan pasan. Sakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Ya Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. mga Sa kasiman. inyo tanan mga kabistado, mayang aga kag welcome na Ako kay diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. idol Don kapulot. Bistado! Serbisyo makasigurado, kay idol Sa kinandan mga kabistado, liwat kita nga mga droga, tarakay sang pila ka mga dragko nga mga issues. Don kapulot. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Ya nga tapuson, Nga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues pulot. nga aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga kabistadong reporters. Ang paghihigop Kay kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. yun. Sa kinanda ako naman ang inyo kabistado, Ang mga handoan pasanong isang syudad. Idol John Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado, today is Wednesday. Pulot na, kay
Miyerkules, Kapulot December 21, 2022. Kapit sa 21 na kita subong nga edisyon. Idol John Wow, Kapulot kamusta na kamuda? Ayos lang. Sa droga Iya nga Dahil malunto sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Alam Standby na kamo Tatlong iya nga sa aton nga mga pumuluyo sa bilog nga kapulot kalibutan. Ang tanan-tanan naton nga mga OFWs nga nagapagig-upod na subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Porsigido Mga overseas Filipino workers, sa aton nga mga seafarers, sa syudad Sang sa mga bakasyonista, panahon na sa tanan-tanan naton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, sa mga taxi driver, tricycle driver, tricycle drivers, pasanong tanan nga mga driver nga nagaupod na sa pagpamati kag pagpalantaw diri sa aton nga pagpangalagad sa mga mga tagsa ka mga puluyan dira sa mga upod sa puluyan. Sa una nga time ni kabarat sini sa ila pamatian. John Kapulot Panawag sini sila sa una barat kay katama labi na kun yung mga daw medyo may mga Sigurado pagka-Espanyol ang kwan Pulot ang mga amo. Umasa droga Panawag nila sini sang una mga muchacha. Idol John Kalaw ay pamatian no. Mga muchacha Kapurat sa ulihi daw nagimo sa nga maid. Kari-ari Sa ulihi nagtimbang. Pulot Subong nami na ni sila subong pamatian kag nami na ni sosyal na ni sila subong tawag. Trabaho Ang aton sini mga kabistado nga mga upod sa balay. Magservisyo Di una sa Aton dito ka sosyal pamatian. sa syudad Upod lang niya sa balay mo. Hindi mo sa mahambal nga timbang, hindi mo sa mahambal nga atsay, hindi mo sa mahambal nga muchacha. Sa Yang ating kaya mga kalain ginaya pamatian. Subong ya. syudad Mga ngalan nila sini kagtawag sina sa ilang mga timbang o mga upod sa balay. Mga Sa mga kaupa sa mga kaupod naton dira sa tagsa ka mga panimalay. Ako kay John Kapulot Ayong agagid sa inyo tanan-tanan. John Kapulot Plastar na sa inyo da. Napag Parang akon pang amigo sila nga pariklaw ay parikon atsay pa rin no. John Kani man no. Kapulot Yo ang goa sinabalay daw muchacha ka nagidi mo nga daw suluguon ka nang gilang balayaw. Idol So, hindi bala? Kapulot So dapat ratuhon tangaton nga mga upod sa balay nga daw kaangay sa membro sang pamilya gid ha. Idol John Hindi bala? Wala sige. Ikaw kag Ayaw ko nang akon nga kilala kay Perte ka mata pobre. bisyo Di una Bisan sa gamay lang nga sala sang iya nga ti sang iya nga kwan siya nga upod sa balay. Gamay lang nga sala ya bisan ga ulan tungang gabi. Palayaso niya mo. Atong mga Kitas naman. Sanong isang syudad Sa ato sila nga pagpangalagad. Abilidad Ganing mga Mga kabistado, tatlo ng kadlaw na bili no, Christmas na. Ako kay John Kapulot na 3 days more to go before Christmas. Pulot Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga makauturan no, preparar na kamo da iplasta nyo na inyo nga mga Pulot iplasta nyo na inyo nga mga kinanglanon para sa kuano, Alinto para sa Christmas para sa Pasko. Pulot Abi pag pamasko anak mo anay daw. Urat Lumpia nga tapuson Para nga kwan, Pulot para nga ayos-ayos lang, o hindi bla? May trabaho Sa mga kauturan naton dira, matamat na kamo Magservisyo sa pag Bato Direct parar. Sang Karon dugay-dugay i-check naton kay hilapit na ang Christmas. Ang iban sina nagakwan, Atong mga nagapamalaklon, nagahimo sang ano panawag sini sa ilaho. Mga kabistado inang naghahanda sila kag naga-prepare sa ginatawag naton nga 13 fruits sa ila sini nga tagsa ka mga lamisa. So nagabakal sila sang 13 tanan kabilog nga mga prutas. Iya nga malinto Ang ginapreparar sa ila sini nga tagsa ka mga lamisa mga kabistado. Alamak na So ko ining 13 ka mga Tapuson prutas nga ini Pulot sari-sari nabutang sa babaw lamisa kay para kuno sa mga kuana sa mga Porsigido magservisyo mga disparates bla Sa nga syudad Higo ang iban sina nagapating iban wayman no pero ti mas nami gidya kon Gido magservisyo magpati kita Nasang kay kon magpati kita
kung pananglitan nga hindi man matuod, way ka man pirdihon. Pero kung magmatuod siya, ti kundi mapirdi ka gidi. Nga, ati way ka nagpatim. Pero kung hindi ka gid magpati, kag nali magmatuod, ati pirdi ka gid. O hindi ba lang? Yung mas maanami pang sundon tan lang siguro kay man ti mo man ginahimo sa mga kamalaman sa una. Kag daw kuan naman lang na, no? So makasigurado naandan naman lang na sa actually kag amo naman lang na sa pirmi ang ginahimo naton, hindi ba lang? Kaya maghanda sang 13 fruits, 13 ka mga prutas. Ang lano naton para nga munay makuan kita di buinas kuno sa ato sini nga pag pangabuhi kada Christmas ano na sang buchilingon man 13 ka prutas tapos sa kada bulan sa aton mga handuan ya sini nga kalimbawa kuno kada bulan mangin mabinungaho ng imo sini nga kwan nga pangabuhi sa kada bulan iti may ara ka nga ginhanda nga binulan kaya nga 13 yaw dapat 12 hindi bla hindi ka nga ika 13 kuno para na sa 13th month bonus siguro para 13th month bonus ni ika 13 Erte nga abilidad. Wala, sige ah. Kamusta na kamuda sa aton nga mga kauturan da, pang shout out anay sa ato sini nga mga kauturan. Dugay-dugay matalakay kita sa mga dalagko nga mga balita kag information. Ang shout out anay ang una naton nga mga listeners nga nag pisada gid yo. Ba una gid yo si Helen M Girhim. Merry Christmas kuno mayor sila nga to. Shout out kuno dira sa kay Vice Mayor kay Sir Hadulo. Si Councilor Plaridel Nava, si Councilor Ali, kay Mia Van, kag sa bilog nga team sang Dio the Third Kapulot Hadulos Alim Nava team. Grabe si Helen Girhim ba? Merry Christmas kuno no. Sa tanan-tanan kuno nga mga coordinators, leaders. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Alin sa kay Prosecutor Helen M. Girhim. Kay F. Cormida, good morning Idol John, have a blessed day and Merry Christmas. Sa kay Chinsin Solayvar, mayong agaman. Sige. Kay parar ka mo kay dugay-dugay talakayo naton karon na mga pila ka mga dalagko nga mga issues. Sa ato sining nga pagpangalagad mga kabistado, pila ka mga issues nga aton pagatalakayon subong adlaw. Naunagit ang isa sa mga gintudlo mga kabistado ni Cecilia Hiruta, ang nanay ni Donel Hiruta. Hindi ka man kaisog gali kay Donel Hiruta no, kaya abilidad sabi nyo kunano naging post pa sa Facebook niya ang hambalya siling ate sila kaya nyo ko. Basahon tang iya nga po sa Facebook pero tikisog li no. Isog nga matalaw man kay nga tinanago man siya mo. Ambalya silingete sinya kaya nyo ko. Nya kita nyo, nya nadakpan bla ko, nya nagpinalupok ako nya pero pagkatapos nga nagpalupok ako, abi nyo dakpon ako, nya wala. Nya sa tutuod lang nya gintago pagani ako sa mga pulis. Nya tol nya gintago pagani kunila. Nya kay nga nya mo na siyang pinakanami kun kwarta lang ang nagahambal. Chilingon pertik damo kwarta kuno si Donel Hiruta no. Chilingon ginasuhulan mo ang mga pulis para nga hindi ka pagdakpon. Gina-challenge niya aton nga mga pulis. Kaya ginpo sa Facebook yan. Kung madumduman sa aton nga mga tagparamati nga ining si Donel Hiruta. Ako ini siya mga kabistado ang na-identify kagin kilala nga mo ang nagpinalupok siyang pusil dito sa may area sa New Site Barangay Veterans Village sa distrito sang City proper. Kinagual ang mga tao dito, may mga naghilibi ng mga kabataan, may mga
bainhan nga nagasiniyagit. Kay kinulbaan, nagkana-truma ang tao dito sa may area sang Barangay Veteras Village. Bangod sang iya sini nga pagpalupok mga kabistado. Bangod sang iya sini nga pagpasikat sang pusil niya. Di subong nagpasikat pagid siya, nagpost pa sa Facebook ya. Kaya itsura mga kabistado ba perti makdamo yung pikagli. Pikahan bot silingon may kuana. Ya abilidad da bataon pa man pero perti kisog. Akon mo na nga nag-post pa sa Facebook niya. Pagkatapos naghambal nga silingate, dakpan nyo ko. Di mga G sila madakpan nyo ko man. Ete, may nag-file kaso sa akon, yan dakpan nyo ko. Yan wala. Yan sa tuod lang niya tapos ko palupok to, siling ya. Inproteksyonan pa ko, gintago pa ko gani nila subong. Parang hindi ko madakpan. Ete, lalain gid man siling ya kung kwarta ang nagahulat. Kung kwarta ang nagahambal. Hambal niya. Ang yalain gid man kung kwarta ang nagahambal. Mga grabe nga mga kwano, mga tao no. Hindi nga mga tao ang kasubong sini mga hambog ni. Sa mga suba pablanabaw ni. O silingon, hindi ni madalom nga mga tao mag-amon. Manabaw ni siya kay mga puro wakal, puro baba, tapos pinalupok. Mga kabistado, mag-amon nga klase sang mga pamatasan. Post ka sa Facebook, tapos magtinikal. Laban-laban, makuha ini partida, iplakadlaw. Ang nadibuinas lang ni sa iya subong, mga kabistado. Ang buinas ni sa iya subong kay man nga hindi si Digong ang presidente. Nalabot sina nga hindi si Digong ang presidente. Ikaduha, ang mayor naton diri sa syudad sa Iloilo wala ka pahilabot sa mga kasubong sini. Why bala sa ginatawag abing connection ka or ginatawag nga why siya nagakonek sa idalom gid kag pinakaidalom nga porsyon sang aton sini nga mga pumuluyo. Iya sini nga ginakonek ya kag iya sini pirmi ginaasikaso ang aral lang sa ibabaw. Sini nga ginaistorya yan na iya puro lang mga kadalagkuan nga mga tao sa babaw. Dira lang siya when it comes mga kabistado sa pangbinarangay nga klase sang isyu, pangbinarangay nga klase sang problema. Inaduso yan sa iya nga mga barangay kapitan nga mga inutil. Draya na ginasalig sa iya nga mga barangay kapitan nga mga inutil, sa iya nga mga barangay officials nga mga inutil. Ay way masagani sang direkta nga mando sa aton nga mga pulis. Way gani takabati nga naghambal sa nga nga daw ginadisturbo nyo pumuluyo ko ha. Way na saya kwan, way daway sa balasang sang pagtamod sa iya nga mga pumuluyo nga mga ara gid sa barangay wala na saya. No? Way gani takabati nga naghambal sa nga niya daw kwanaw. Siya daw daw ginadisturbo nyo pumuluyo ko daw mga kabataan da ginakuragmang da katruma da sang pinalupok nyo ha. Kawabi sa aton nga mga pulis dabi pangitaan yung tao nga ni magwas nga hindi nyo ni gani makita ang mga tao nga ini hindi ka mo magbalik di sa ako na hindi ka mo pakita masako na. Amo na tani mga kabistado nga mga tinaga mabatian naton sa ato sini nga mayor kay nga ti ato presidente nga daan subong way man tuga kwan mo way man ti malayo nagikatama ikong presidente pa maghimo siya na hindi bala. So mayor ang mga barangay officials way man sa may nahimo. Anong ginimo sa mga barangay official diri sa may barangay Veteras Village man ang pinabayaan lang. Pinakamalain gid kay nakita pa naton sa Facebook nga nagpost pa sa Facebook ining si Donel Hiruta mga kabistado kag magpadayaw nga siling tindak pa nyo ko hindi may magkamok dakop sa kon hindi ari malang ko di panagop nanami gid man siling niya way gani kumadakpan siya kay gintago pa gani ako nya kaysa pagkamatuod lang siling niya to nya nami gid man gali siling niya kun kwarta ang maghulag no kun ang kwarta ang maghambal nado mo na siya mga kabistado. Aring post siya sa Facebook ko lang tawa niya wala basahon ko. Aring una-una yang post mga kabistado siling niya. Ti ano mahambal nyo kay ako patistingan nyo te na priso ko. Siling niya to. Siling niya ti na priso ko sa dati kung akaso. Kadlawan talang kamo. Siling niya asukay hiruta lang sa kalam. Ugyaw Veteras Village.
itsura yo ng kwan bataon pa pero grabe ang pikaya sa kwan. Kapulot Grabe ang pikaya sa lawas ya. at serbisyo Ah, makasiguro Tapos hari pagiding isaya ka kwan, isaya pagid ka ano sa ka droga isaya pagid ka post. paludok Nya damo nako natubang wala ko yan nakulbaan. Kita nyo man sa video. Te gindakop ko. Paghalin ko gintago pa ko gani. Basta mani ang gahambal, tanan ga pamati. Na kita nyo. Bot silingon, pertik damo kwarta, bilidaran. Bot silingon, pertik isog, no? Pertik ka isog nga, kwan, isog nga ara sa mga kabistado. ang mga handuan pasamong Di abi tistingi abigwa subong abi nga adlaw abis tistingi abigwa lagaw-lagaw abi syudad. mga kasiman O hindi nga lagaw-lagaw katuluwa to sa may veterans village. So, o kay nanay mo to ga kulurog tuhod ya to kay ginsaling to balay nyo. ulot Ang ginimo mo nga katuntuhan. Ang ginikanan mo to ya mo ang nakwa na yung amo tong nakulbaano. ulot Kung ka pamati dira si Donel Hiruta. Kami ngalan niya nga tutuod bilang taon tabi ko nung tutuod yung ngalan gid sa iya nga post diri sa Facebook ya dio. Mga kabistado, no? Ari ang ngalan no si The Lord Donel Hiruta, no? The Lord Donel Hiruta. That's why nga mo ning hambalya, no? Siling niya next Lord Asukay Hiruta lang sa Kalam. nahunasang Ugyao Veterans Village. pupunta sa atong mga Kada mo handuan nang iyang kwan, siya lang kuno ang sa Kalam. O chilingon magambal ka nga sa Kalam. mga O chilingon sila malakas. Ang maliskad sang malakas ang sa Kalam malakas. kapulot Niya siya lang kunong malakas. kapulot Layaw ya ko galingon yo. Do piabi mga kabistado no. Mga amo niya klase sa mga tao nga ning pasaway ubre sa sosyudad. Naman laban sini kuntani ang imuon sini ang aton nga mga pulis ipakita na nila ning ilang agro. Do pariho lang ni nga gin kwan nyo do pariho lang ni nga isa lang ang iya sini nga gin kwan. Isa lang ang iya sini nga ginatumod diri. Kaya man ginhambal nga pulis nagtago sa iya. So hambal yan nga gintago pa ko gani pagkatapos sadto. Kaya kabalo ka mo sila basta gani kwarta ko na maghambal. Ang tanan ko no mamati. Basta kwarta maghambal. O chilingon ano, biyaran mo kwarta pulis. Para nga taguon ka do mo nang gwa. Sakay pulis Colonel inang Leo Pertuliano. Grabe yo. No, pariyo sa naging sulod yalang kas bulsay sinedo. Dugin padilap yalang kasi ni sa iya nga dapa-dapaw. Magambal sa nga muna. Grabe no, may do kuano daw piho sa maghambal no. Taon tagabi kun dinasta ni sa no. Pausos Moriones tigarapon ni Santisima kapasalamat ka hindi akong mayor sa syudad. Mga akong mayor sa syudad ako mismo malighot simong tunto ka. Disturbo obra mo to sa mga tao sa Veterans Village pagkatapos do ikaw pang kuano do ginapadayaw mo pa no. Moriones tigarapon ni Santisima nang utok ya Siliman. Ano ni ginpadako ni sang ginikanan niya si Mrs. Cecilia Hiruta to. Pagambal ya to daga kulurog mo to pero ano ni ginatolerate mo ning bata mo ni. Moriones tigarapon ni Santisima man nga klase ni. Walo ka mo mag-amo ni nga klase kapamatasan sang mga kabataan. Mag-amo ni sa maghambal, mag-amo ning iya nga linya sa iya sini nga paghambal mga kabistado. Daw pariho lang nga way kagi disiplina ni sang iya nga mga ginikanan mag-amo ni nga sugid. Makita naton mga kabistado. Daway ni kagi disiplina mag-amo ni. Bistado! Kailain niya mga kabistado ang panghambal sa mga kabataan nga kagi disiplina sang ginikanan. Madya ko ginatolerate guro gid man ka mga ginikanan niya eh. Amo to kinang sabat dato ni Mrs. Inang sinuto ng Teresa unglat ko. Amo ning isa sa mga kontra nila to. Daw amo ning ginhalinan nga daw nagailinaway sila to. Ay dito barkadahay magani kuno ni sila sang isa man tok bata to ni unglat ko to. Kaning daw may gamay nga ilinaway. Mga kabistado. Ang balto ni Mrs. Teresita ang ulat ko na siling niya dapat ang ginikanan amo ang magsaway sa kabataan. Hindi ka ginatolerate nyo man. Mga kabistado, kita naton sa mga amo sini nga klase sang linya sang panghambal.
ni The Lord Donel Hiruta, sang paghikot mga kabistado, nagapakita nga daw kaagi, kag nadaway kaagi disiplina ang klasik bata ni. Naway kaagi disiplina ang klasik tawo ni. Di mag-amo ni siya nga klasik ka tao ni, kinanglano na giniguro disiplinahon. Kung napamati, dirang aton nga mga pulis, napamati ka mo, do ginapagway, pag ginabayaran niya ka mo. Bistado! Amo nang away nyo sa nadakop, kay nga tungod kay ginabayaran ka mo kuno. Kita nyo ang balya, kung kwarta na gani kuno ang maghambal, ang tanan kuno gapamati. Ano mo, Lord mo ang kwarta? Kasi lakadlaw hinulsol ka. Kasi bata ka pa bala manghinulsol law. Kasi bala kon mahambal ka nga siya, kagtol ko ng siko ko, ginang hinulsol na ko. Kasi amo na bala. O base kung hindi ka na makahinulsol. Iunis tigarapon ni Santissima, mga amo na klase ka mga tao ni dapat ni papahuayon na ni. Papahuayon sa prisuhan. Grabe nga abilidad yaga pakitang gilas ya. Yunis tigarapon ni Santissima ang klasik tawo. So amo gali na may ginasaligan sa gali guro kay nga yamako mo nang hambal ya sila basta gani kwarta sila nga ang maghambal. Kaya tanan mamate. Kaya kita nyo ginakop balakon, yang gintago pa ko gani nila. Yudi Kung ako si mo kaya mo ng abilidad mo kado amo ng kaisog mo. Kung ako si mo hindi ka magpanago. Yunis tigarapon ni Santissima misog ka tapos nago ka. Ano nga klase man hindi pala magpanago lagaw-lagaw bali ni syudad sing Iloilo. Kasi kung hindi malabutan Paskwa, basi kung malupot ka na sa prisuhan nga tunto ka. Bistado! Oras naton mga kabistado, nakalabot kita sa 53 minutos na kaligad sa alas 12. Mga kabistado, so ang reaksyon sa aton nga mga barangay official, pamangkuton naton ng mga barangay official sa barangay Biteras Village. Tapos sa aton nga mga pulis na reaksyon nila sini, nga nagapasikat pa, nagapakita pa sa abilidad ya, nagapasikat pa ining si Donel Hiruta nga ini mga kabistado. Malay mo to ayo, imbis nga ang mga ginikanan mo to, mong ginbutang mo sa peligro nga tunto ka, yung pang tiro tong imong ginstrapping tong balay mo to. Bebe, pamatian tabi kung ano naman ang hambal mo, bebe, post naman nabi sa Facebook kung anong plano mo kay natiruhan naman tong balay mo to. Ang ginikanan mo to nga nagapahimunong ka nagapangabuhi sa insakto mo, yung kadalahig sa katunto mo, sa yudikaka classic bata na sila wayo na ano ginasaligan niya ni man kuning hambal niya nga ang kwarta basta maghambal ang kwarta kunong tanan mamate perti ya tikalon kasi tao na tikalon perti kambog sobra ka pa kahambog sa kay Alas Dragon sa una. Alas Dragon sa una to. Nga pasikat man lang to kay tungon nga damo sa kwarta. Grabe tong pasikat ya, bro. Imo na sobra-sobra ka pa katikalon kay Dragon, no? Akon mo post ka sa Facebook mo, ambalo mo nga kwarta lang ang maghambal. Tanan mamati. Grabe siyang pagpati mo nga pamatyagan mong tanan mabayaran sa kwarta. Yan tanan-tanan mapatis kwarta mo ha. Kasi kung hindi ka man milyonaryo noy, way gani iga siyagit kag way gani iga singitan ang pertek damo ang matao nga mga bilyonaryo ka mga milyonaryo way gani iga pasikat-sikat nga kasubong sinang klase ka mga tinaga. Imo nga nagatilaw-tilaw klang guro sang mga taga Darwak bandol isak bandol do si hambog ka na. Si tikalon ka na. Kita mo na siya nga po sa Facebook kan ay kung hindi ni hambog ang iniitikalon, hindi ni pagibutang ini sa iya nga Facebook ning amo nga klase sang mga tinaga, mga kabistado. Kita nyo? Kung may imo ka kontra ka, kung may ara ka imo sang kontra ka may ginadumtan da, kamo nga duhang katanay, kamo to lakat, kamo to tunga sang katunggan. Di gani lagaw, kamo dito kamo tunga lawodo. Di gani dito kamo tunga sang bukid, inaway, kamo turutulok panay, kamo to tiruhay, kamo turutudo, bahala kamo da. Hindi nyo pagdalahigon ang komunidad. Hindi nyo pagdalahigon ang mga tao dira sa may barangay Biteras Village kay ginakakugmat, ginatruma, ginakulbaan.
Pagod siyang katunto nyo. Kung maisog ka, dapat hinangkat mo na siya naton dali tabla dito tabi to sa may bukid sang balaan no. Dito ta sa balaan bukid abi to sa may Gimaras. Sigurado may Hindi gani dito tabi sa may barangay Kamburanan tapas abi to sa Kapiso. No, hindi gani dito ta sa kuano sa binukid to sa Banwa sang Leon dato dito ta matiruhay nga duwa. Bahala da bilog nga niya dala tanan mo nga bala, tanan mo nga armas. Kay talon ko man akon tanan nga bala kag armas. Dito ta tiruhay, padamo-damo talupok to. No, wala gina sa may magsaway sa inyo to ah. Pagustok mo to waswasana iblas bukid do. Nang wala sa may madalahig, blay nang way bala sa may makabati sang linok panay nyo. Hindi kang imo, yan ang sagi mo ka pinalupok dira sa may Veterans Village. Pero tuduhan mo nga palupok ang mga kabataan nga katruma, mga kabataan nagligad to. May aran na daan nga bata na sa labat sang pinalupok nyo na da. So ay mabalaan kung sino to nagpinalupok to. Pagkatapos subong dugangan nyo naman. Dira pa kamong pinalupok sa tunga na. Nga tapos sa babaw pa kamo gapuntariya nga mga tunto kamo. Kabay pa nga hindi lang maigong iban, kabay pa nga ikaw magyapon maigo sang bala mo palupok sa babaw. Kanamo sa mga bala mo naging damo tawo, damo sa mga pumuluyod as palibot ng sagi kay mo na kami naoy kami pinalupok. No? Tapos ipasikat mo pa, hambalo mo pa nga way ka madakpan pa sila kapasikat ka pati, dakpan nyo ko. May klase ka mga tao, so kanami pang Coriones ni Garapon ni Santissima kamo karon pang idol don kapulot kita nyo karon ay pagserbi istoryahan tanak karon mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad ay samtang sa iban panaton nga mga balita nagbilog ini man nagkaradakpan sang kuano na pulok bilog ni 11 nga nagkaradakpan nga mga nagabaligya sang illegal nga droga nagahirigop sa may barangay Rizal Palapala Coriones ti Garapon ni Santissima ang report nga informasyon do mga pamilya pa ka mga barangay opisyal dang ara nga nagkaradakpan to sang kinhiwat nga drug bypass operation sang aton nga mga pulis duro sandaw base siguro kung ginkasan nila ni ang drug bypass operation para ipakita nila sa kay General kay PNP Chief Azurin kay si PNP Chief Azurin mga kabistado ari di kagayina kagabi do kagabi pagani guro nagabot di tapos ginasang aga pa to sa nagkuano naglakat-lakat sa may esplanade ka magsinggit niya siling lakad kontra druga di kakak ya lakad kontra druga lakad kontra druga. Ini mga kabistado nga klase sang pangampanya kontra sa illegal nga druga. Ang parte sa sining lakad kontra druga may harap pag isang una nga mad mo naman yung mad mamamayan ayaw sa druga. Iharap isang una nga takbo kontra druga, hindi bla? No, run for a cause. No, takbo kontra druga, subong lakad kontra druga naman iyan ni General Azurin. Kinimo na nasang una sang chimpo pa ni General Ramos. Kinimo na sa una sang chimpo ni General Enrile. Kinimo na sa una sang chimpo pa ni General Lacson. Nagkaladula ang illegal nga droga, nagdamo pagid gani. Ini nga klase sang pamaagi sa pangampanya kontra sa illegal nga droga General Azurin. PNP Chief Azurin. Coriones ni Garapon ni Santissima, inaulaw nga klase ka pangampanya ni. Si former President inang Rodrigo Duterte gani hamak nga grabe na gani itong iyang agabagrot nga ningipon niya to kunwas nga makabati sa sang drug lord makabati sa sang drug lord makabati sa sang drug personality gabagrot nga ningipon niya to way gani maubos ang illegal nga droga ayhan pa inyo si General Bato de la Rosa sang una sang siyang PNP chief hamak nga grabe na tong ginimo ito nga mga uplan na katok to mayara pag isang inang tukhang pangampanya tukhang ato Coriones ni Garapon ni Santissima way gani magkalaubos kag magkalapuhag ang illegal nga droga although nga nagaganhagan gidman nagkuan gidman nagtulutahaw gidman way gani mo boss ayhan pang inyo nga sus lakat-lakatan nyo lang para kontra sa illegal nga droga hinaslo kung ang akon pa kilala nga ilungga sila nga tinonto ito Pistado! hindi bla? Pistado! Tinonto ito Pistado!
Moriones di garapon di Santissimao. Porsigido magserbisyo. Amo na to gani nga sus kada bati ni Tatay Digong sang una sa illegal drugs, sa drug lord, sa drug personality, sa mga drug addict. Kabagrot ngipon niya. Kaya ara pa gani nga nagapabinturar nga nagabaligya gyapon. Ayan pangaton sini nga lakat-lakatan talang sa esplanade. Majaging-jaging tato malagaw-lagaw ta malakat-lakat ta sa esplanade tapos pa picture-picture ta pa video-video ta. Lakad kontra droga. Kuryonis nga rapon kadlawan kamo ka mga adik. Asigurado ay Wala labot sina nga magkadlaw ng adik. Wala labot sina nga gayuhom na gaharak-hak pa. Palaban ka tutoy kadlaw mga adiktos kalakip na mga drug personality sa estilo nyo. General Azurin or Police Chief PNP Chief General Azurin. Why gida? Why tupa? Ang inyo sa to, abi nyo kung anong ginimo nyo to sa may esplanade kagaina. Papugi, pwets. Sika kwanto, palakat-lakat, pa picture-picture kang magpa-video-video. Kaya kuno abi ato kamo to, ate anong nakwa nyo? Ano? May nag-pledge to nga mga drug addict ka nagambal nga hindi na ko magamit sa bo. sa droga. May nagkadto to nga mga drugista ka nagambal nga hindi na ko magbaligya siya bo. Kay naglakat kamo to inang kwan lakad kamo to kontra druga. Ay. Orion si grapon niya gabagrot na ganing ipon ni Tatay Digong sang una kontra sa mga drug lord. Damo na gani nagkalatumba nga mga drug lord, biyara pa ni bilin. Ayan pa inyo lakat-lakatan nyo lang. So gay nakamudan mga amo na nga estilo ya PNP Chief pa Azurin. Inaulaw na nga kwan nga estilo. Amo na sang estilo nga daw linampagak. Tapos kagapon so sa makahuluya mga kabistado kay inang dali lang gid pare kay program pa ko itawgan talang kakaron. Ayos? Sige tawgan ako matawag simo karon. So, amo na mga kabistado. May kang tanan sini. Lantawan nyo bala? Kagapon nagabot gali si General Azurin iwagig ka mo mag-report o parte sa natabo to sa maikwan. Ang dapat nga pamagkuton tani amo ni ay dali binakol mo tapos pinulpog mong ulo ni Alinyo pag hinambalan nga na-dismiss ang kaso sang tatlo ka mga biktima to man nakalamatay nga mga pamatanon to sa istansya nga na-dismiss ang kaso amo dapat to imo pinamangkot. Way matagan sa kasulbaran to laban-laban way justisya tong mga biktima to ayo nga nakala-dismiss amo dapat pinitik mo tong talinga ni Alinyo kay hinambalan nga pisting yawa ka nung tabo nga dismiss diba? Ang iban pagid nga mga kaso nga mga nagluluntad diri sa ato sila nga dakbanwa sa probinsya ato pagido sa may banwa sa istansya to may patayang bata na sapuan to ito katuig bata nga babae Moriones ni garapon ni Santissima ang ito katuig nga bata nga babae to nagahublas pa sa sapuan to sa may banwa sa istansya to ayun amo tanit upmang kuton mo amo tong isisaon mo ang balan mo si Alinyo di na ni chief of police sa istansya to na to no illegal drugs naman madala sa lakat-lakat nyong illegal drugs. Yun di kanggaro kag tunga. Parang akon pagkilala yun di karga nga kinsi tinuladas. Bibla? Storyahan talaga karon may kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga this time unahon naton ang mga balita kag information ga tawag na si atat si kabistadong Joel Abilay. Bistado! Ini may kang tana may kabistado sang sang report kag informasyon may kang tanan sini sang grabe niyo assassin niyo ang general manager mga kabistado sang Nonico ang gintiro patay no. Ang Nonico, ang botsilong sini is Northern Negros Electric Cooperatives, no? Nonico. Sang una, nanginoay si manager man ini siya, sang Seneco, o Central Negros Electric Cooperative, no? Subong, ini siya amo ang general manager sang Nonico. Pero, way man bodyguard ni. Mga kabistado, no? Kon Northern Negros Electric
cooperative sa mga kabistado, no? So muni karon nga to sini nga kwaon nga mga balita kag information halin dito sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental may kanta na sining natabo nga insidente mga kabistado nga sa diin nagluntad ini ang pagluthang no kag pagpatay sa sining general manager sang Negros Occidental Electric Cooperative sagon Nonico mga kabistado. Bistado! So, dili lang kay check naton ang yes, no? Check na naton ang mga balita kay information upod kita kay kabistadong Joel Abiray. Bistado! Kabistadong Joel, mayang hapon, go ahead. Yes, Kabistado John, live kita nga nag-broadcast diri sa Sudad San Cadiz nga sa din madurong naton nga report ay isa ka General Manager sang Nonico ang liluthang kagabi mga pasado alas 11 sa siyudad sang Bacolod, Kabistado John. Ang ining General Manager sang Nonico din kilala nga muya si Attorney Danny Pontevilla, no? Pumulo ini sa siyudad man sa Bacolod kag ang report nga nakuha naton Kabistado John nga nagpatigayon sila sang ila sini nga Christmas party kagabi, no, sa isa dira ka hotel sa siyudad sa Bacolod nga sa din mga pasado alas 11 kagabi inisaya ang dilutang sang wala may baluan nga suspitsado. Di sa investigasyon sang aton sini nga mga kapulisan sa siyudad sa Bacolod nasa din si Attorney Danny Pontevilla ang nagapongko Kabistado John sa iya sini nga salakyan, no? Arasa sa driving set, no, sa iya sini nga salakyan. Bochilingon nga way sa bodyguard kag way sa driver siya ang naga-drive sa iya nga salakyan. Yes, Kabistado John, amo na ang report na nakuha naton kag ang report nga ini si Attorney Danny Pontevilla ang nakaangkon sang lupang sa iya sini nga nalikod nga bayan sa iya sini nga lawas Kabistado John, no? Meaning diri na yon sa iya sini nga tangkubo nga ang ginapatihan nga armas isa ini ka 45 ka ang nakuha nga slug o kung basilyo sang armas isa ini ka 45 Kabistado John na nakuha mismo dira iya sa esina sa aksidente sa may 7 Street sa siyudad sa Bacolod, Kabistado John. Ang report na may mga kadamo sa mga anggulo nga ginatanaw sang aton sini kapulisan kay ang balita ta nga opodya ang iya sini nga uyab Kabistado John, no? Ang iya sini nga uyab actually nagdamlag pa si Attorney Danny Pontevilla ang ginaligar nga nadakpan ni siya sa iya sini nga asawa nga may ara sa nga kirida. Kaga posible ang iya ining kirida ginahambal Kabistado John isa man ka empleyado sa Nonico nga na-assign diriya sa ila sini main office sa may Barangay Tortosa. Dira na yun sa ila gid sang main office Kabistado John kay kung nadumduman mo Barangay Tortosa sakop sa ano nga kuan siyudad sang Cadiz ng Barangay Tortosa. Ang Barangay Tortosa sakop ini sa Manapla Kabistado John. Ay, ang Manapla gali Yes, ang Nonico, Nonico na sa una, ang natawag ini nga Brisco. Okay. Sang una, amo ni sang ginataw ang Brisco, gali sang una, amo na sa gali subong ang Nonico? Yes, Kabistado John, sa una, Brisco ini, subong transfer ang ngalan niya bilang Nonico, Brisco, no? Mga baka nga Brisco daw, Victoria's, ano ganin na panawag? Victoria's Electric Cooperative. Amo na sa gali, no? Ang Brisco. Subong niya, ginisra niya sa Nonico, Northern Negros Electric Cooperative. Yes, ginonico siya, ginimo sa nga Northern Negros Occidental, Northern Negros Electric Cooperatives. Yes, si Kabistado John, amo na ang bago, subong nga ngalan niya, no? Amo na sa ang General Manager sang Nonico, kag formerly, General Manager sa Kabistado John, sang Nosico. O kung sang Sinico, diraya sa sulod sa Bacolod, no? Meaning duwa ining ginadalaya, pero formerly ini saya bilang silang to nagapungko bilang General Manager sang Sinico, at permanente ni saya nga General Manager sang Nonico, diraya sa Northern Negros Kabistado John, no? Bochilingon, General Manager siya sang Nonico o Northern Negros Occidental or Northern Negros Electric Cooperatives at the same time subong OIC General Manager pagid siya sang Central Negros Electric Cooperatives.
Yes, kabistado John. Ah, Duwa ni ang duha, ginakaptan gali. niya mga dalag ko nga electric operative diri Oh. sa aton o kung diri sa Norte kag syudad gigali ni. Oh. Oh, ang report kay ang balita ta kabistado John nga na tingala no ang aton si kapulisan kay ara ang iya sining sekretarya ang inaalit niya sekretarya kabistado John. Upod ya? Amo ning iya ang iya upod amo ni ang ginagin pangimunan sa asawa ya nga siling kirida ya kabistado John. Ang sekretarya ya? Yes, kabistado John. Kag ini Oh. sekretarya ya actually may bana ini. Hmm. No, ang balita ta nga ang bana ya sini taga Cebu. Uy. No? Kag amo ni karon nga ang gulong ginalantaw sa aton kapulisan kay ang iya sining ang iya sining nubya kabistado John o kun ang iya sekretarya din paidalom karon sa Parapintes. No, di paidalom karon sa Parapintes kay ang ginaligar dere base kung primero ginalit sila nga daw may plano nga pangawat pero wala man sa may way man sa nakuha nga items. Oh. Kaya ara man ang iya sining nga sekretarya. Oh. Ikadua, may nagsiling nga ang naglutang kay Attorney Danny Pontevilla Mm. nagasakay sa isa ka single nga motor. Uy. Inaya another anggulo naman na, no? Oh. Another anggulo. May Kung may nagagwa nga informasyon nga ang nagtiro sa kay Attorney Pontevilla nakasakay sa motorsiklo. Yes, amo na ang nagagwa nga investigasyon. Pero wala pa man sang kasiguruhan kung amo gid man na ang nagpatay sa iya nga ang nakasinggol o ang nakamotor. Yes, kabisado John kung Oh. nga gipedalom sa Parapintes ang iya sining uyab. Sekretarya. Kahit para mabalaan bala kabisado Hindi John, naman, no? hindi ta pa man na masugid gid kay masiguro nga uyab ya, kundi sekretarya ya gid yan sigurado sekretarya ya gid na ya. Yes, kabisado Oh. John. Kahit Actually, amo na Ulo istorya pa man lang na yang uyab yan na among ti sa pagkamatuod alang-alang. Actually- Siyempre ginadala-dala actually, yan na yang kwan, ginadala-dala yan na yang babae, kiti sekretarya yan na mong. Actually, kabisado John, ini si Attorney Danny Pontevilla. Oh. Balo ka magkadto ni sa ati kung hindi mo ni uyab kung nga ginadala mo ni sa bulangan. Ti sekretarya yan mong, siyempre ba siya mo nagauyat kwarta? Pero ang sekretarya ganin sa opisina, pero kung outside the opisina, guro, out naman na sa pagka-sekretarya mo. Kabalo ka kabistadong Jewel, may mga time kung kaisa nga may mga ara ka nga mga official nga mga business or official nga mga kanatuan nga kinahanglanon mo gid ang sekretarya mo. Hindi man na pwede Pero nga dala wala. sa permi sa opisina. Sakto na niyo mo nga kung kami ara hindi niya business. Ang bulangan? Hindi ang bulangan. Business Base karon kun isa na saya sa mga kwan, sa mga inang incorporator sang bulangan, ti kundi kinahanglan niya magyapon sekretarya, hindi ba? Hindi na sa incorporator sa bulangan kabisado. Diyan actually mag-upon sa kay Attorney Pontevilla sa bulangan. Oh. Nagabutang ni sa Pismas nga hindi sa makilala kabisado John. Ay hindi na Actually, hindi na pagmalisyahin na yung mga muamo na kay normal Oo, na nga hindi mo magbutang sa gani. normal na nga magbutang sa ng face mask kay kinanglano ng face mask kay ga may pandemic kita. amo gani na Mm. sa kadamo sa nagasulod nga mga tao sa bulangan, kadamo sa babae nga nagasulod sa bulangan. Oo. Isa lang sa nagapismas mo. Ati pa ba ilang balo gani ka. iya na iya balo ka diskresyon niya na iya mong iya na iya gusto kung mag face mask o kung hindi mong hindi na naton iya matumod nga nagapanago nga daw kuno abi ka panago siya para hindi makita itsura ya mo na. Ati kay balo ka, amo Hindi ni na. gani di pangimunan, amo ni Hindi. gani di pangimunan sang asawa. Ti kun ga pangimon man ang asawa, hindi kita ya makasiguro kung matuod nga may relasyon sila. Ang importante nga na-establish naton nga ang iya nga upod na permi, sekretarya ya na iya. Oo, Hindi ta na iya sekretarya matawag ya. nga uyab. Karon kun hambalo ta na nagkaroon ka siguruhon, karon nga uyab ya na karon ti kundi daw pareho sa nagkaroon nga ginkompormihan tato ya ang pangimon ka asawa ya, hindi ba? Sakto, isa man na. So, safe lang kita, playing safe kita. Dapat ang gusto lang kay karon iambal ta na karon nga uyab yato. Paano masiguro nga kita mo katang kasanay silang duha? O di na? Di sa nga anggulo, ari diri kita sa anggulo. Oh. Kay nga di pedalom sa Parapintes. No. No, di pedalom ang uyab ang sekretarya sa Parapintes. Ikadua, kung bala, may connection sa banay sini, Oo. no? Kasi may banang babae. Oh. Kaga dire
Diri ang madalom-dalom nga investigasyon sa aton sinipulis, no? Kung bala matuod. Kaya actually, ang nagtawag pa gani ka kabisado dyan, may security. Kaya sa security, malaki daw naglagpok lang yung kabisado dyan, no? Daw naglagpok lang. Wala sila ideya nga lupok na tugulay sa 45, no? Sa ngalin. Sa salakyan ni Atty. Danny Pontevilla, nga General Manager sa Unico, diriya sa Nodinigos kabisado dyan. But ang balokasang isa, patay gaygo mo. Kaya siningatang kugo, sangin alleged nga 45, kaya mo nakuha nga slagit. Ako ba siyo, no? Nga sang armas, sa salakyan. Pila ka ba siyo ang nakuha? Pila ka ba siyo? Actually, isa lang kabisado dyan, pero may ara pag-slag nga nakuha, pero wala pa ma-identify kung ano pag-in armas, no? Ang na-recover sa salakyan ni Atty. Danny Pontevilla na napatay kagabi mga pasado alas 11 dito sa siyudad sang Bacolod. Ano ang salakyan ni Atty. Danny Pontevilla? Atty. Danny Pontevilla, Pontevilla. Yes. Forward ko lang sa mo ang salakyan ni Atty. Danny Pontevilla, ang picture sa salakyan niya. Kay daw crossband ini kabisado, yun, no? Ang salakyan niya. So na-establishar sa aton nga mga pulis nga pagtiro sa iya, ara mismo sa tupad yaga pungko ining sekretarya niya. Yes, amo na ang nagtawag una mo. Na-establishar ko nga ang giparapintes. I see. Siya ang nanawag sa aton nga mga pulis na ngayo sang bulig nga amo na ang sugid niya nga gintiro sa Atty. Pontevilla. Yes, kabisado dyan. Okay. Pero ano subong ay nasunod nga anggulo sa aton nga mga pulis? May base kon may ara nga nahanungod siya nga trabaho kay manti siyempre ang Seneco siya ang nagauyat kag ang Nonico siya man nagauyat daw may mga ara nga anggulo nga base sa trabaho ya ang pagtiro siya patay. Actually wala sa connection sa trabaho kabistado John. Wala connection sa trabaho. Ina sa initial na investigation sa aton nga mga pulis. Ang konsini, ang padalman sa pulis, ang bana sang babaye. Okay. Kag may mga anggulo kon bala kag under man siguro investigasyon ang asawa, no? Kahit ang asawa sini among nagaplo pangimon. Nagaplo pangimon Bot Chilingon kabistadong Joel nga ang aton subong ginalantaw kag una nga ginalantaw nga anggulo sang aton nga mga pulis is love triangle. Yes, kabisado dyan. Amo na ginalantaw. Una nga anggulo ang ginasunod sa aton nga mga pulis nga may posibilidad love triangle kay ang sekretarya ni Atty. Danny Pontevilla ginapangimunan sang iya nga asawa kay nasalan ini kag ginaaligar nga ang iya nga sekretarya ginanubya-nubya niya. Daw mo nabi ang isa sa mga ginalantaw nga anggulo. And then ang ining sekretarya ni Atty. Danny Pontevilla may ara man nga bana nga taga Cebu. Yes, kabisado dyan. So love triangle ang ginalantaw subong una nga anggulo subong nalantaw sa aton nga mga pulis, love triangle. Ikadua nga anggulo atong ginaligar nga may motor. Nga may motor. Atong may motor. Okay. Kasi wala may kasugid. Wala sa may kasugid kung bala mo tong motor nga naglutang kay Atty. Danny Pontevilla nga dira mismo sa esina sa aksidente sa sudad sa Bacolod kabistado dyan. Ati hindi tama na ma-establishar gid nga may mga CCTV footage man may mga CCTV na din sa dapit na tiruhan sang dalan sang Kuanaw sang sudad sa Bacolod daw. Dayon sa may atubangan sang isa ka hotel. Nagiwa sila sa ila Christmas party, no? Ano nga hotel? Ano nga hotel? Nalipat lang ko sa ngalan sa hotel. Pero ano nga dalan sang siyudad sang Bacolod? Ano nga dalan siya? Sa 7th Street. 7th Street? Ati, dira na sa kwani. Mag 7th Street na. Ang hotel na daw. Seda Hotel siguro na day. Dasi man. Sige lang, kay kung ano karon forward ko lang sa imo ang picture sa salakyan ni Atty. Danny Pontevilla. Natawa, abi, kay kung ano nga kwan, kay kung ano nga hotel, kay once nga ma-establishar naton kung diin nga hotel ni kay kung ano nga dalan, mag 7th Street Lacson na sa hindi ba Lacson? Lacson. 7th Street Lacson. Ati sa ulungan.
Din gani dapit naman, lapit na sa Kapitol siguro. Balo ka doon na area doon nalipat na tapos na kay balo ka do kadugay na kita way kilibot-libot la sa sulod sa Bacolod kay sa alo sa una. Nalipat ka na sa Bacolod, dabi mo kay naubra kay sa tinid sa Cadiz mo. Ilang tawa. Sa una wala na sang buho sa sulod sa Bacolod gaway ta ginaliyo mo. Daw in between kuno sang kwan, in between kuno sang 16th kag 15th Street, Lacson. Ato bang gali sa dira gali sila sa may kwan gali sila ya sa may El Fisher Hotel. Dira posible. Oh, no? dira na sa may El Fisher Hotel. Kwan na siya. Uluunhan lang sang provincial Capitol Lagon. Bistado! Ano na sa DYHB. Oh, na dira ara na sa may tunga sang 15th kag 16th Lacson Street ara dang El Fisher Hotel. So gali ginhiwat ang Christmas party. Nabot silingon nagahiwat sang Christmas party, nag-attend sa Christmas party ining sa Attorney Donnie Pondevilla. Yes, Tio, kay ti General Manager sa Oh, so ang Christmas party nga ini, Christmas party ini sang Noneko. Isang Noneko. Noneko o Consineco? Noneko? Noneko. Okay. So sa El Fisher Hotel dira ginhiwat gali ang Christmas party, and then pagpanaog yahalin sa may hotel kag nagkadto sa salakyan niya then dito sa Gintiro muna. No. So hindi madila kag hindi manigar, may ara na da nga mga CCTV. Ang hotel mismo may CCTV. Ang 7-Eleven da sa tupad ya may ara na da nga CCTV. Abi mo kung nga nabalaan ko. Ti tultulan ta man ang Bacolod City sa tupad sa El Fisher Hotel. May ara na nga 7-Eleven. Ang 7-Eleven nga ina, may ara na da nga CCTV. Ang El Fisher Hotel mismo, may CCTV. Ang sa tubang niya dira, establishmento na da, may CCTV pag inada. Tagan dira sa may piyak nga side, ang sa piyak nga side, hotel pag inada nga, ano pag nga hotel ganin na sa tupad sa El Fisher, nga iyaman nagyapon sa El Fisher, may CCTV pag inada, meaning, damo sang CCTV footage nga makita ang aton nga mga pulis dira kung gustuhon nila nga mag-imbestigar para nga masiguro naton kag mabalaan naton kung bala may ara gid man sang motorcycle nga nagtiro sa sining biktima nga si Attorney Danny Pondevilla. Yes, kabisado John. Actually, kung dira sa Dalan Lacson, halos da nga may mga establishment, may mga CCTV, no? Kaya magwasulod ka, may mga CCTV, wala abot ang iya sa Bacolod, nga malara man CCTV ang mga dalanon. Ang mga dagko ng establishment sa sulod sa Bacolod, may araman kabisado yun na CCTV. No? Depende na yan. Ang madalong na investigasyon sa natol sila kapulisan, sining paglutang kay Attorney Danny Pondevilla nga General Manager sa Nonico, diriya sa Northern Negros, kabisado dyan. Kung ano giban ang dugang update in line sa sing paglutang kay Attorney Danny Pondevilla, inasigiya po na aton ni Baloon sa pila ka mga public affairs program sa Radyo Bistado. Direkta lang diriya sa Northern Negros, diriya sa Sudad San Cadiz, sagiya po na inyo kabistado para sa serbisyo publiko. Kabistado ninyo Jula Bilay, nagareport. Bistado! Salamat kid sa report ka informasyon nagikan kay kabistadong Joel Abilay sa sining natabo mga alas 11 kagabi. Tiro mga kabistado ining General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative. Bistado! Kag at the same time siyang OIC General Manager man sang Central Negros Electric Cooperative. Bistado! Sineco bla, no? Duhagid ang iya ginauyatan gali subong. Bistado! Although nga may nabaton kitang informasyon nga ang Sineco, no? Ang Sineco mga kabistado. Bistado! Daw lapit-lapit na malang ini nga inog turnover o kon i-take over sang More Electric and Power Corporation. Bistado! Sineco sa Bacolod bla. Bistado! No? May mga negosasyon na ina daw batian naton nga may mga negosasyon na. Bistado! Ang Central Negros Electric Cooperative so kun ang Sineco dira sa Bacolod City. Bistado!
daw lapit-lapit naman na nga inog take over kung magsulod dira ang More Electric and Power Corporation. Bistado! O itakbalo sa nuniko kung ano, no? Pero Bistado! mga kabistado, ang General Manager subong nga nagauyat sinadra mo ning si Attorney Dani Pondevilla, mga kabistado. Bistado! Pondevilla, P-O-N-D V-I-L-L-A. Bistado! Nang iyang apelyido Pondevilla, no? Kay may ara nga mga Pontevilla, may ara nga siyempre amo na, no? Bistado! So ang iyaya, ang apelyido niya is Pondevilla. Bistado! Si General Manager Attorney, no, abogado ni, no, si Attorney Dani Pondevilla. Bistado! Tengaton nga ginalantaw una nga gulo binaton gani anay kung may dumot si iyabla ang mga konsero nga mga tao dras palibot. Bistado! Also especially ang mga inang parte sa electric cooperative. Bistado! No? Parte sa elektrisidad o kunano pagida. Bistado! Di abogado man siya ulalabot sinati sa trabaho yang aton lantaw basi bla kun nalantaw naton kun parte sa trabaho niya bla. Bistado! Kadwa subong ang gulo ya base sa report ka informasyon nagalusot nga balita subongo. Bistado! Ang gulo ya parte sa love triangulo. Bistado! Kay si Attorney Dani Pondevilla suno sa report Bistado! ni asawa man, no? And then gina-report nga daw gapulo pangimon kunong asawa niya sa iya. Bistado! Bangod sa iya sining sekretarya. Ang sekretarya iya mga kabistado. Bistado! Amo iya pirming upod-upod na Attorney Dani Pondevilla ti ko sa bagay. Bistado! Nangalang mo nagkaroon bilin-bilin kay kinanglano mo gid sekretarya si Pablo Duak Bilog nga uyatan mo nga kooperatiba. Bistado! Duak Bilog na uyatan mo, ha? Northern Negros Electric Cooperatives kag ang Central Negros Electric Cooperatives. Bistado! Ka mga electric cooperatives na uyatan mo ni siyempre kinanglano mo sekretarya anytime. Bistado! Although nga abogado ka man pero ti kinanglan may gauyat permisa mo nga mga Bistado! nagadala-dala permisa may botsilingo daw alalay mo bla. Bistado! Ti ginapangimunan kuno sa asawa ni. Bistado! Tapos ang report kang informasyon masakit nga balita kaya ang iya nga sekretarya nga ginapangimunan sa iya nga asawa may bana man niya gali. Bistado! No, kaya ang bana diya do matitad taga Cebu. Bistado! No? So do amo ni subong ang una nga establish Bistado! sa aton nga mga pulis, no? Ba sa kasakit mga klase kakamatayon ni Moriones ti Garapon ni Santissima. Bistado! Mapatay kay mo tungod sa pangimon, patay kay mo tungod sa love triangle. Bistado! Okay lang ko tani kung mapatay ka tungod sa prinsipyo kag sa imo sini nga ginatrabaho nga may prinsipyo kag may panindugan bla. Bistado! May bla, may ara ginapakigbato para sa pumuluyo, ginapakigbato mo para sa imo nga trabaho. Bistado! Ginapakigbato mo para sa imo nga kumpanya, ginapakigbato mo para sa publiko. Bistado! Pero kung inang mapatay kay mo tungod gilamang iya sa pang babae o kung pang lalaki sus Moriones man o kung niya tawag nato nga love triangle. Bistado! Kuano daw hindi daw kuano amo nang ginasiling nato ko sa mga Tagalog pabala walang kabuluhan nga klase sa kamatayon. Bistado! O hindi bla? Wala sang kuanda wala ka Bistado! walang ano bla daw wala pulos. O hindi bla? Bistado! Daw wala pulos nga klase sa kamatayon magamuna. Bistado! Hindi bla? Mapatay kay mo tungod lang sa pangbabae o kung ano da. Bistado! Nga kita nagahambal sa inyo nga wala nato nga confirm amo ni sina nga klase sang Bistado! informasyon nga ang ginhalinan bangod gid lamang sa pagpangimon. Bistado! Pero mga kabistado, temo na ang gulo nga sunod subo sa aton nga mga puliso. Bistado! Mayara kuno nga isa ka motor nga amo ang nagpalapit kang nagtiro sa sining biktima. Bistado! Mga kabistado, pero way pa ma-establisar. Bistado! Hindi taman masiguro like for example kung ang asawa gid mapalapit nga mapatay siya kung makita nga pangimon. Bistado! Like for example, ang bana sang atong kwan sang iya sekretarya amo man abi like for example nga pangimon. Bistado! Siya gito mga mot ka magpatay, hindi bla? Bistado! Hindi man nga makasugo ka, hindi bla? That's why kung bot silingon. Bistado! Nga kung pananglitan nga mayara nga motorcycle riding in tandem nga nagtiro sa iya patay, pwede man nga magsugo ang asawa o kung magsugo ang bana sa tong iya nga sekretarya, hindi bla? Bistado! So bot siling wala nagakahulugan nga kung na nagpatay siya nakamotor, wala nagakahulugan nga inang wala nagkahulugan nga lain nga anggulo ang nagtiro sa iya, no? Although pwede man na matabo. Bistado! Pwede bla, no?
So lang taon naton kung anong latest nga development sinemay kang tanan sini nga balita. Bistado! Kay ti amo ning initial nga investigation sa aton nga mga pulis tos Bacolod. Bistado! Imbes mga kabistado nga narantaw naton nga personal grudges, personal nga akig or ginatawag naton abi nga nahanungod sa iyang nga negosyo or nahanungod sa iyang nga trabaho, nahanungod sa iyang nga pagka-general manager. Bistado! Tiyang gagwa sa mga balita o nga pangimon lang Bistado! pangimon sang asawa kag pangimon sang bana sang iya nga sekretarya yaw. Bistado! Naway naton ginaestablisar iya nga ti ang sekretarya na iya mo, no? So, bisan pa nga gabi na iya kag mag-upod pa yung sekretarya ya, normal na iya sa trabaho. Bistado! Nga kung kaisa ginadala mo imo sekretarya kung diin to nga kalatuan kay ti kinahanglanon nga pag once nga may mga appointment kada may mga ka-meeting kada kinahanglanon ang mga kuha na mga schedule ang naga-take note sina sa mga schedules mong sekretarya mo mong Bistado! di ba? Oh. Bistado! Hindi man nagakahulugan nga kumo kay gaupod-upod sa iyang sekretarya ya, nubya yan na dayon sekretarya ya, hindi ba? Bistado! Kita na mas labisar mga muna mga kabistado. Bistado! So inang wala nagakahulugan nga pangimunan na sa dayon ya kung gaupod-upod pirmi sekretarya ya, hindi ba? Bistado! Kabay pa nga ma-establish ang ato sini nga mga pulis kung ano gid ang ginhalinan sang kamatayon sini sang general manager Bistado! sang Seneco kag general manager sang Noneco mga kabistado. Bistado! Northern Negros Electric Cooperatives kag Central Negros Electric Cooperative. Bistado! Oras naton mga kabistado nakalabot kita sa 32 minutos na ang nakaligad sa alas 12. This time, i-check na ton ang isa ka drug by bus operation nga ginhiwat dito naman sa may siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Sa puro lang naman drug by bus niti. Daway man gyapon tupa ni. Ko na nga kon pa kilala. Amo man gyapon. Puro tanan dakop ti makagwa na mabrigya magyapon. Bistado! Check na to na mga balita kaga informasyon nagikan mga kabistado sa kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! May kang tanan sinisang ginhiwat nga drug by bus operation. Bistado! Kag diri sa Iloilo, mga pulo bilog dakpan to sa Barangay Rizal Palapalao. Bistado! Sa syudad man sang Iloilo, dumdamo sila kada dakpan to illegal drugs mayapon tong matita nga ang mga iban nga mga suspekto, mga pamilya pa sa mga barangay official. Bistado! Nami nga klase sang balita niyo. Bistado! Check na ton una report informasyon dugang nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua sa report, maayong hapon, go ahead. Mayong hapon na kabistadong John, no? Magapakasubang ini sa karon sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isaya no kalalaki matapos nga madakpan sa ginkasa nga drug by bus operation sa pagpanguna sa mga otoridad sa barangay Ango, Banwa, San Cuartero, Capiz. Sandig sa Police Regional Office 6 ang arestado gikilala sa kay Van Jason Paderes sa Palonpon. Jason Paderes Palonpon, 30 anyos kag residente sa nasambit na Banwa. Na-recover sa posisyon kabistadong John sang sospek ang sa anong tarang kasasya ang ginapatian sa buwa nga ginabulubanta nga nagadangat sa kapina sa 63,000 kag nga pesos sa kabistadong John, no? 63,063,000 pesos gid kag kwarta kabistadong John. Sa karon nakahunong na sa malamig nga karsel si Palumpon kag formal na nga pasakaan sa nagakaigo nga panumbungon batok sa sining arestado kabistadong John. Kabistadong John. Sa dugang nga to nga balita diri kabistadong John, direkta diri sa siyudad sang Rojas ang aton nga sitwasyon sa piling nga matinion. Ariyo nakahamtang kita karon diri sa may area sang People's Park. So diin na matulutawhay karon ang palibot naton kabistadong John sa Pangigaron. Way makita ng experience sa sining matinion nga paglain sang kalibutan o kung dalagan sang panahon. Ari ang maka-experience kita sang magulugal no nga palibot diri sa sining nga matinion diri sa siyudad sang Rojas kagang iba naton nga mga kabanwahanan sakop sang Capiz amuman kabistadong John, no nagagulugal sa magkatuhay nga mga kabanwahanan kabistadong John. Daw nagulugal da subong pero daway man sansang magulan gulugal lang daw nami na magamuna. Ama mo kabistadong John nagatituyo nga magulan ariwa na hindi maguro ni saligan ta maguro nga hindi maguro ni mag-ulan kay daw may ara man sang mainit daw kuan na balanse lang ang temperatura diri sa
sudad sang Rojas Kabistadong John. Ati, mayo gid, very good gid, no? Te, atong nadakpan to nga may mga more or less mga 63,000 to nga nakuha sang illegal drugs to. Ano to, bag-o nga drug pusher man to, kung daan man sang una nga nagbalik na maliwat. Kaya mo na Kabistadong John ang aton pangahibaloon dugang update sila dira kun ini dumaan na ning nadakpan o kun bago kaya siyempre sa minute lang siguro nga edad Kabistadong John bago pa lang siguro nino ang nadakpan kay sa edad nga 30 anyos sariyo tiklo gid sa din patigayon nga draga by bus operation sa may banwas ang kwartero Kabistadong John. Ati, pag tapos na pag once nga mag plead guilty na kag mag avail sang ginatawag nga plea bargaining. Laban-laban na, matabos na, baligyan, maliwat na. Di ay katapusan ni nga dinakpanay sing illegal nga druga ni Moriones di garapon ni Santissima. Amo gid Kabistadong John kag hindi lang kaga diri sa matiling naton nga daw tuman na gid karampan ta ang pagbaligyan na isang illegal nga droga diri sa probinsya sang Capiz Kabistadong John. Halos sa simana na kag kada bulan na nagabagra diri nagabagra ang ining nambitan ning mga droga ambot Kabistadong John nga way pakita kay baloko sa diin gid ni balaayhan nagahalin kay kun tapis ang pag-istoryahan ni comes sa droga nga ginasiling o kung ang droga nga ginistoryahan sa Capiz nagabagra nagadanaw Kabistadong John diri ang droga sa probinsya sang Capiz. Tidiway man sang report ang taga-PDEA dira sa Rojas nga kag pulis nga may ara sang Shabu Laboratory dira sa inyo sa may siyudad sang Rojas sa Capiz, Wayman. Duwa pa man na naton Kabistadong John mabatian tulidon kami ma-update galing kita ko na anong natuhoy sa mga kangais niya pero amo na Kabistadong John kung saan nasiling pa nato na ang area nga daan sang kung sa Rojas ang pag-istoryahan area sang San Jose gabagra ginada ng droga gid ang kanan ang landingan sang droga Kabistadong John kag dira sa may siyempre di man naton makuan nga dira pagid sa may area sang Punta Tabuk no kung sa diin nga mo ginadira ang dapakoy-okoy lang pero damo na dagaro-uro sa illegal nga droga Kabistadong John. Ginahimo pa na dang mga balay sa drug den. Okay, sige. Salamat kid. Kabistadong Joshua. Report direkta diri sa kwartero PNP Kautulang Patrol ini si Kabistadong Joshua kasabay tag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka may kang tanan sa sining na tabo nga drug by bus operation na maliwat dito sa may Banwasang kwartero sa probinsya sang Capiz. Dakpa naman to mga more or less 63,000 naman. Grabe nga mga nga mga inang presyo sang illegal drug na ordinaryo lang nila yung mga tag 63,000 yung nga balor sang illegal nga droga nga ginabaligya subong sus Moriones ti garapon ni Santissima ano naman imuon tas ni man grabe na nga pag tudo-tudo nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Ara gyapon balik man gyapon. Ano imuon tas ni para maguluntat ning mga yudikakak lang ni man. May guro kasatan lang gid ni siguro ang kwanay no? Nga sikrito lang bla. Nami siguro kung presidente ka bla. Isikrito mo lang. Kag hambalon to ang mga kimes sang kwan ang mga kimes, mga kabistado sang Philippine Drug Enforcement Agency nga magtimpla sila sang shabu tapos ang gintimpla nila nga shabu butangan nila sang hilo. Di na gid magwantay. Kung ako daw kasahon ko na naman lang mo. Kaya kay mabuhinan ang mga tao nga mga tunto diri sa kalibutan bla. Laktan na lang guro sang hilo guro ning shabu ni. Malaktan mo lang ni sang shabu ang hilo sang hilo ang shabu. Ipalapta mo ni sa bilog nga Pilipinas mga kabistado. Mga pulo tubto 20 bilog abi nga mga adik ang magkalamatay nga nagadiliwal ang dila nila nga nagaburra ba nila. Mga kabistado kay tungod nga naghigop sang shabu no?
paglanog sinisang balita, ti balita dayon pirmi sang radyo bistado. Bistado! Noon man lang sang radyo bistado. Ya, ari naman, isa naman ka drug addict ang report nga napatay. Bangod kay nahilo, bangod kay naghigop sang syabo. Bistado! Muna niya pirmi balita sang radyo bistado, no? With matching video clips. Bistado! No? Ihimuan man lang niya production video report yan ni kabistadong Aaron Ripuyo. Bistado! Di pagkatapos na kundi balita na, no? Pirmiro ng iban nga mga adik na hindi pa na magpati. Balo naman kamo sa mga adik. Bistado! Hindi madalas pahog mo, no? Masilin sila nga, sugid nga balita na sang radyo bistado nga na patay sa tungol lang sa syabo. Hindi na tuod, no? Ari bakal ta, tilawan ta. Bistado! Paghigop liwat, ama magyapon, bura magyapon, baba na, patay naman liwat. Bistado! Mga kabistado, maglapta ini sa bilog nga Pilipinas nga kada higop sang syabo, sang drug addict, patay ang drug addict. Bistado! Mga kabistado, lantawon tabi kung may mahigop pa. Bistado! Nga mahambal ka mo, nga biktimahon mo imo, gusto mo yung mapatay ang mga drug addict, Nga ang mga drug pusher, dapat amo ng pamatyon nyo, muna dapat panglagson nyo. Bistado! Kabalo ka mo mga kabistado, ginhimo na naton sang time ni Digong. Sang time ni Digong, ginpangtumbata ang mga drug lord. Bistado! Naitip siya ning dragon, naitip siya ning buang, naitip si inang sinupan to sa Cebu to, ang mga insekto sa Davao, mga sa diin pagito nga lugar. Bistado! Pati mayor nagkalaitip ka mga vice mayor dumduman nyo. Bistado! Halos damo sa mga nagkalaitip nga mga drug lord. Bistado! Di mga kabistado, nauntat ang illegal drugs, wala. Wala man gyapon. Bistado! So dapat himuon ta, ma-innovate kita. Bistado! Anong himuon ta mga kabistado? Nga sige gyapon ang baligyanay sang syabo. Bistado! Ang rason abi nyo kunano tungod kay may nagabakal. Bistado! Amo ni siya ang ginasiling kun wala sang may nagabakal, wala sang may magbaligya. Bistado! Kung wala sang may magbakal kag magamit, wala sang konsumidor, wala sang manugbaligya. Bistado! Meaning, unahon naman naton subong ang mga konsumidor. Bistado! Kay kung wala sang may nagakonsumo sang syabo, wala gid na sang may magbaligya. Bistado! O hindi bala? Ginhimo na naton ang tanan nga ang mga manugbaligya among ginapangtumbata, wala man yapon maubos. Bistado! Di para nga maubos na gid lang ni kag mauntat ning baligyaan na isang syabo. Bistado! Mga kabistado, testingan ta naman diri naman kita sa mga drug addict. Bistado! No? Sila ang ubuson ta pamapas. Kay nga sila ang nagapatronize sang illegal drugs. Kay kun wala ikaw, mga kabistado, sang mga nagasakdag sang ibaligya sang illegal drugs, kung wala sa may nagasakdag, wala sa may nagabakal, siyempre, sinong buang, sinong tampuhaw nga magsagi ka baligya ka siya buhuman? Bistado! Kay wala man sa may nagabakal, o hindi ba? Bistado! Like for example, baligya kay mo paho. Pag baligya mo paho, madunot lang paho mo, way sa may mabakal. Bistado! Aliwat ka pa baligya paho? Kay pirdi imo negosyo? Di ba? Sumuni mo untas guro. Bistado! Inang isekrito lang bala sa ngaton nga gobyerno nga itap ang mga kimes daton sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon sa aton nga Philippine National Police. Pagkatapos, patimplahon sang syabo nga namit-namit kinang sabor bla sang syabo kag mga cocaine. Bistado! Pagkatapos, butangan sang halo nga hilo bla do pero bla sang Bistado! do pero sa mga pang hilo kay ilaga bla. Bistado! Pagkatapos mga kabistado, ilatamos bilog nga Pilipinas. Bistado! Lan taon ta ginabi kung may magbakal pa sang syabo abi kag may magsihigop pa sang syabo abi. Bistado! Taon ta ginabi. Bistado! Mga kabistado, magsigi-sigi ang balita nga amo lang nagakataga-katumba lang wala pinas ga burura ba sa mga drug addict. Bistado! Mapusta ko pilo mga kabistado lang tawon ta kung may magbakal paliwat sang mga Bistado! may drug addict pa nga magbakal sang syabo abi. Bistado! Daw why na why na tsansa daw why na ni tsansa nga madula ni. Bistado! Hindi ini siya maguntat mintras nga may nagalaklak sang syabo. Bistado! Mintras nga may nagalamon sang syabo, mintras nga may nagalaklak
sang Shabu, hindi mauntat ang baligyanay sa illegal drug. Bistado! Kay ang mga durugista, ang mga drug pushers, kag mga drug syndicate, no? Mintras nga may mga nagapatronay sa ilang nga produkto, sigihon nila na kay man nga negosyo sila na si kwartang dandi. Bistado! Hapos man lang na iya gamiton nila kag ilondre nila o kun hapos man lang na iya limpyuhan, lapos man lang na iya labhan ang kwarta sang Shabu. Bistado! Pagkatapos nila iya baligya sang Shabu, ipundar niya sa lain nga negosyo, ti kundi mamba sila nga ti ari ako negosyo yo. Ang mga ko nga nagdamo akong kwarta, kaya ari ako negosyo. Bistado! Laki negosyo Shabu, ari ako negosyo yo. Bistado! Tapos lang man na ilondre ang kwarta halin sa Shabu. Bistado! O hindi bla? Nan, amo ina mga kabistado, sigurong nami, sigurong imuunta. Dugay-dugay na nga rekomendasyon ko mong. Galing, nagkaibalo kita. Nga hindi pwede ni. Bistado! Pero one time lang abi himuunta ni tuod, no? Bistado! Balo kita nga hindi pwede ni man nga isa ini kadako nga krimen. Bistado! Dako ini katama nga krimen kung madakpan ka nga ginhiluan mo imong isig kapareho. Bistado! Tig dako ang krimen ni, heinous crime man gyapon ni. Mapamatbatan ka man gyapon ni sa kamatayon. Bistado! Heinous crime ini mga kabistado mo actually. Bistado! Ang kaso nga pagpanghilo mo sa imong isig kapareho, heinous crime. Bistado! Di mga kabistado, kainchindi kita sina, pero kung ang ginahiluan mo mga kabistado, mga drug addict malang tinong malain daman. Bistado! Palariho mo lang na sila gyapo sa mga drug pusher. Bistado! Amo na gani ginambal ta sa inyo, nga hindi madala sa pinatyanay sa mga drug lord ni. Kaya ara man gyapon sila. Bistado! Kung sila may sigurong tirahon, tas sigurong mga drug addict ay. Bistado! Kaya kung wala drug addict, wala man siyang drug pusher. Bistado! Ay, hindi bla? Sino abi mabaligya nga buang-buang da kung wala sa may marug bakal? Bistado! La? Bistado! Ready na kamo? Bistado! Ano nami butang malatayon, tayudan, inang Bistado! ano pa nga mga bulong ng mga inang indren, ano pagid nga mga klase sa mga bulong ng pagtimo o blaga, tisko kay kagakurog-kurog bla. Bistado! May kay para nga isa lang dayon bla. Bistado! Kuno si kasalawayon sa inyo. Bistado! Bala na ninyo nga illegal, sigihon nyo pa nga mga yudikata kamo. Bistado! Kita nyo koronay. Bistado! Oras na ton mga kabistado, nagkalabor kita sa 48 minutos na kaligat sa alas 12. Dugay-dugay, check na ton ang report kay informasyon. Nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo, no? Mga follow-up report, may ara pagid mga kabistado, ining ari pagido, drug bypass operation sa may lapit sa may supermarket, Moriones, Tigarapo ni Santissima ho. Ang kwan, no? Mga kabistado, ang report kaga informasyon sa kaso nga pagpang ginhimo nga pagpang-raid sa ato sini nga mga pulis dira sa may area sang sa may area mga kabistado sang lapit sa supermarket na sa may Rizal Palapala. Ito mga pila sa bilog na kladakpan to. Bistado! Kaya check na to na mga balita ni kaga informasyon nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo, mga kabistado, no? Kay siyang nakakuha sin information and lakip na mga balita magkaroon ka informasyon halin sa kay kabistadong Bonnie Somblingo and kabistadong Vincent Villano. Bistado! Daway gid maghatag ang kuno, daway gid maghatag ang Provincial Prosecutor's Office ang ila sining kuno nga kopya, may kang tanan sa ila sining nga pag-dismiss sang kaso mga kabyanan sang kwan, no? Sang atong pag-file nga kaso kontra sa mga suspect nga nagpatay sa 3 ka mga mag-abyanto dito sa may Villa Panian sa Banwasang istansya bla, dumduman nyo? Bistado! Kaya maghatag kopya Provincial Prosecutor's Office ba? Bistado! So
So dali gid lang sa ato sini nga mga tagpalamati sa atong mga kauturan kay gina-contact naton karon ang gina-contact naton karon ang dali lang. Ay dito man. Okay. Na-check na to ng mga balita to. Kabistadong Aaron Refuyo kay kuha na to ng mga follow-up. May kang tana sa sining kapot tapos may sunog pagli kagahapon to. Bistado! Dira sa may distrito sang Mulo to, do pilak bilog balay naghalalitan no anong latest nga development may kang tanan sini mga kabistado. Bistado! Dali gid lang kay hindi way kasabat si kabistadong Aaron now. Bistado! Okay. Base alang-alang pa siya, no? So, okay. So, dali gid lang sa ato sini nga mga tagpalamati kay ma-shout out tanay sa ato sini nga mga viewers, no? Damo tigli mga viewers subong, be. Si okay, si Ivan Monares, mayong aga, mayong hapon na subong, no? Sa kay Jovin Alipustain, no? Mayong hapon. Shout out man sa kay Jelay Audrey, kay Ami Jane de Burgos, Nestor Burgos. Shout out no sa kay Laika Main. Di na to. Prudente de la Cruz. Shout out man sa kay Peter Standarte, kay Sweet Papilera, mayong hapon man. Sa kay RJ V de la Cruz, shout out no sa kay Jelay Audrey, kay Benny Valderrama, Helen Gerhem, sino pa, kay may udto kuno Lodi John watching from Kubar, Kingdom of Saudi Arabia, samtang nagahigop kape. Agap lang na sa inyo sa kay Benny Valderrama da mayong hapon. Tama kalayo ang layi dira sa aton kaysa diri idol wala unto ang batas, dira sa aton sa Pilipinas. Ikumparar diri munang hambal ni Benny Valderrama gani man, no? Kay Ralia Sandra, shout out from Catanduanes. Thanks and God bless you, sir. Okay? Kay Jufil Villases Pascual, shout out Idol John from Bacoor, Cavite. Okay? Kay Chinchin Solaivar, God bless you always, more power. Kay George Tagulimot, presented, shout out. Okay why na? Sige ibalik natin si Duterte idol para matakot sila. Ano pag hindi na pwede mabalik si Tatay Digong. Tapos na yan, hindi na pwede makapadalagan presidente. Pero like for example, pwede paliwat makapadalagan presidente. Kag dumalagan liwat presidente si Tatay Digong, laban-laban daog yapos Tatay Digong sa amo sini nga sitwasyon, mga kabistado. Okay? So, shout out naton ang iban pa ginaton nga mga viewers diri sa sa June Kapulot News Live. Aber kay Yolanda Diamante, mayang hapon, Rafi Agno, kay Mercedes Malquerido, F. Cormida, Laila Altilio Hiroche, para wala gamo secretary with benefits. Secretary with benefits. Siling ni Berna Salvilla niya, uyab gidya. Ria Capanas, shout out kay Kabistadong Diyos Oaxaca, kay Jamie Canido, shout out no diri sa tubang sang basket Bakulod. Gali na nakita ang dira nakita ang salakyan nga natiruhan sa kay Attorney Pondevilla. Dira gali sa tubang basket. Oo. Abi ko sa office lang ya ang sekretarya. Pwede madala-dalang sekretarya subong. Balo ka naman subong naga-innovate man ang tanan.
Wala kapuslanan, idol, John. Sila ni Yolanda Diamante. Ate, kamatayon mo ay kapuslanan. Makumunagin patay kay mo tungod lang sa amo na. Tapos ang imo nga posisyon lang tawabla. General Manager kasang nuniko. Pagkatapos, inang OIC General Manager kapag isang siniko. Tapos mapatay ka sa wala sa kapuslanan, ina kun tuod ang informasyon. Ina kun amo gid man na ang kabangdanan sang iya nga kamatayon. Di ba? Kay madamo sa mga nagasakay mong base may mga sindikato nagkaroon nga sila nga sakyan taning kulo pangimon da patyon tani para nga ang pasibangdan ta ang pangimon lang. Di ba? Pwede na matabo. Kay Ira si AJ maying hapon kag shout out sa kay Plangka mi amor. Eksakto patya ang mga user, labi na ang mga kumpol. Kaya nga pati mga kumpol yung nadala mo naman. Sa kay May Grace Cathedral, good morning Sir John, kag sa tanan nga mga nagapamati, God bless us all. Kay Joseph Dante Uvas Agnas, maingod to from Italy. Oy, si pare Jojo Agnas ato na sa Italy, subong. Grabe ka ha. Nag-abroad ka na gali pare. Sa kay Eman Galve, niya tama yan. To damo kumporme sa aton nga plano nga dapat manghilo lang tasang drug user tuod man no. Dapat manghilo lang ta kay kun pagpanghiloan mga tunton sige mangyapon. Mga manugbaligya sa buya ga panamit. Bisan no nga raid, bisan no nga dakop, amo man gyapon kag amo man gyapon. Okay? Sa aton nga mga viewers naman sa aton nga YouTube channel, kay Alma Hiralo, Merry Christmas Idol John. Kay Ramel Mamilya, shout out lang da sa mga Mamilya family sa Sitio Tigisan, Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Kag tamyaw lang kay Toto Kapulot nga nagapamaligya balot kag mani sa Barangay Jess, Bacolod City. Ba grabe Sino na nga Toto? Si Kwan? Sino ganini? Si Junicio? Okay. Sa kay Rolly Vasquez, pabati idol. Okay shout out sa kay Rolly Vasquez. Nagalantaw sa aton sining YouTube channel. Sa YouTube ni sila ang akon nga magin pangbasa ni subong mga viewers naton ini sa YouTube channel naton mga kabistado. Okay? Sino pang white mabasahan de, mga white pa madalasdas. Why na? Okay? Diri sa Facebook sa Radyo Bistado, why naman? Tapos naman ubos na. Sa kay Romualdo ang pagali no. Shout out man sa kay Jay Salazar, sa kay Bubong Dulfo, kay Hermie Catalonia, kay George Tagolimot, kag sa akon gali nga sa akon nga amigo ara sa may California, USA no, sa kay Nonoy Syukon. Sa kay Nonoy Syukon thank you so much no sa imo sining padalang nga regalo, padalang Christmas gift no diri sa Radyo Bistado. Thank you so much. So, sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado, antes kita magtakop, gusto tani pabalo sa inyo sa mga may problema sa lawas, no? Problema sa aton nga kalawasan mga kabistado, no? Di makalipat, hindi kinanglan naton magapabilin nga healthy ang ato sining lawas mga kabistado. May problema kita sa high blood, may problema sa diabetes, mahina balang imo nga immune system, no? Iban pagid nga mga problema sa aton nga lawas. Mga kabistado, hindi na magpadugay pa kag hindi na magduha-duha pa. Gamit na kita sang Ever Young Capsule. Kaya ang Ever Young Capsule, isa mga kabistado sang pinaka-the best nga klase sang food supplement nga nagabulig sa pagpabakod sang aton nga immune system kag nagabulig sa padula sang aton nga mga bad cholesterol para nga magapabilin
nga mangin healthy ang lawas naton, wala kita sang high blood. At the same time, naga-control sa aton nga blood sugar pag nga magapabilin kita nga normal ang aton nga blood sugar, hindi kita pagdapuan sang diabetes. Ang pinaka-the-best gidere kay ini siya ang nagabulig para sa pag-repair sang aton nga lawas or ginatawag naton nga body repair. Ang ginatawag naton nga cell regeneration. Amo ini siya ang pinakanami nga function sang aton nga Everyoung capsule. May pila kita ka mga testimonya, no? Nga halin sa iban naton sini nga makauturan nga nagagamit sang Everyoung capsule. May isa diri mga kabistado nga inang daw breast cancer ang iya sini nga balatian, no? Breast cancer ang iya nga balatian. Pero sang sugod sa mag-inom siya sang Everyoung capsule, mga kabistado na kuan niya, no? Naga amat-amat kag naganami ang iya sini nga pamatyag kag nagamat-amat balik ang iya nga kapagsik samtang nagaluya ka kabalo ka kung kanser ang imo sini nga balatian laban-laban mga kabistado ginaamat-amat ya ut-ut ang imo sini nga immune system nga magluya. Pag once nga magluya ng imo nga antibodies dira kag amat-amaton nya kapatay. Amo ina siya ang ginahimo sang kanser. Ti ang iya sang sugod na sang mag-inom siya sang Everyoung capsule mga kabistado gaamat-amat ya pasik ang iya sininga lawas kag kadasig si iya mag-recover after sang iya sininga chemotherapy. Kaya naga-chemotherapy siya. So pagkatapos sa imo chemotherapy, grabe ng imo nga kwan, grabe ng imo nga radiation nga daan, grabe ng palang luya mo. Ti once makainom siya sang Everyoung capsule, nagapagsik siya nga nagapagsik mga kabistado, no? So ipabati ko ni sa inyo sa masunod nga mga inadlaw ang iya mga kabistado nga inang testimonya ha. Ini siya may balatian mga kabistado nga breast cancer, no? So mati kamo sa sunod kay aton ini nga isaylo pa ang mga testimonya ni ini siya ang voluntaryo nga naghatag sa iyang testimonya may kangtanan sa paggamit niya sang Everyoung capsule. Kabalo kamo amo nang ginasiling naton sa inyo nga cell regeneration, body repair plus pabakod sang aton nga immune system. Amo na kun nga ginatawag ni siya nga Everyoung capsule kay nga lawas mo lang ang nagatigula or edad mo lang ang nagatigulang, no? Pero ang lawas naton nagapabilin nga Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule igabalik ang abilidad nga maglasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyoung capsule edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalwasan Everyoung. Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan Everyoung! Okay, so nabatian ninyo ang Everyoung capsule ha. So hindi magkalipat sa mga gusto magbakal sang Everyoung capsule, baklan ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Ha? Kung hindi gani ko maipamangkot kamo dugang parte sa Everyoung capsule, pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999-675-1080. Sa liwat no sa mga gusto magtawag o kung magpamangkot parte sa Everyoung capsule, tawag kamo o kung mag-text sa 0999-675-1080. Check na to ng dugang nga mga balita kag information upod kita kay Kabistadong Vincent Villano. Kabistadong Vincent sa report may hapon, go ahead. Isa ka rubber hold up ang natabo kahapon ni adlaw Kabistadong John mga alas 9:30 ang takna sa aga kung sa diin na nataban diri sa mga suspetsado ang masobra iya 1 milyon na pesos na kuano na kwarta Kabistadong John. Ngayon agreement kung tani sa sining GMT
finance officer nila sa may isa ka remittance center dira sa may Banwasang Sara, Kabisarong John. No, so ang natabo diri Kabisarong John samtang nagapagwa na ining mga ining finance officer karang driver sila nga nagasakay sa isa ka mga motorsiklo sang may isa ka motorsiklo man nga nagbangga sila bala dara taya sang armas luthang kag magdeklarar nga nga hold up ang Kabisarong John. No, so dito kag nataban gid nakuha pagkatapos ang kuha sa sining bag nga itom nga may unod nga kwarta dala direkta para lagyo ining mga suspect Kabisarong John sa may bahin iya sa direksyon sang barangay Labigan, Sara, Iloilo, Kabisarong John. No, so pagkahapon gin imbitar sa aton sining Sara Municipal Police Station ang ining aton sining ang ining mga kandala ining mga biktima para nga matudlo kay may ginpakita sila bala nga mga pictures sa ila sining Rose Gallery kag didto gintumod sa sining mga biktima ang itsura sa sining suspect Kabisarong John. No, so ang suspect Kabisarong John ang ginkilala no kay nadakpan na nila pagi sa hot pursuit operation kag nagpatigayon man sang sining pag imbitar man sa ato sining mga kapulisan sa kay ang asawa siniging padulungan Kabisarong John agod nga ma-negotiate bala nga makasungka ang ining suspect Kabisarong John. No, so bali ang suspect diri Kabisarong John ang ginkilala kay Leyman Jan Cabrera 80, 33 anyos, isa anay ka kapulis ini siya Kabisarong John. Apang gin-dismiss bangod sa kaso na may kantanan sa illegal droga nga droga Kabisarong John. So gitulungan in palay kahapon sa mga kapulisan dito sa balay sa sining suspect kag wala siya dito no kay dito siya kuno sa Banwaya sang balasan asang batad. So ay ginegosyar ang asawa kag dito na tigayo nga madalas ang asawa sini ang ining suspect dira sa may Balasan Municipal Police Station kag dito tumod positibo nga gintumod sang sining mga biktima ining suspect Kabisarong John kay ti sang hapon sang pagdeklarar nila sang hold up nakita sa mga suspect kay na-identify nilang tsura mo kay ti ang iyang face mask hasta lang gid sa baba Kabisarong John. So that's why na kanila no na identify nilang ining suspect nga ex-police Kabisarong John. So sa interview na to na kay Police Colonel Norlan Perante suno sa iya to ginton ang ginimaayo bala ining adlaw-adlaw nga routine sa sining mga empleyado sang GNT Express kay ti ang adlaw-adlaw nilang obra ni Kabisarong John after bala nila matipon ang ila sining mga koleksyon ginarimit nila ini sa isa ka remittance center dira sa may Banwasang sang Sara. Subot sinungon ang ila dingaling operation Kabisarong John dali lima ini ka Banwa ila nga ginakuan mo nga ginadulungan blas kay ti ang GNT Express dali dulong ini sang mga parcel bala nga mga orders kagkon hapon amo na no gina-collect nila ang tanan nila koleksyon kag ginatipon kag ginarimit sa may isa ka remittance center dira sa may bahin sang Sara. So ang balsa aton ni Police Lieutenant Colonel Norlan Perante maybe no nga ti nakuan gid na gintunan sing Mayo ining hulag sang sining mga empleyado kag didto ti kahapon natigayon gid na ma-hold up ining mga biktima Kabisarong John. So paagi sini ginakuha na subong matalaan na nga pasakaan ang nakasong pagkuan lang robbery hold up ining biktima ining suspect Kabisarong John ngayara karon nakahunong sa may Sara Municipal Police Station. Yari bala pamatian nato ng ato sining interview kay Police Colonel Norlan Perante ang hepe sa Sara Municipal Police Station. Ang case of robbery, ang kapod natin ang duwa ka biktima dalaman ang suspect na result. Sino nga ito nga suspect, sir? Si kilala siya sa aton, kilala siya nga si Leyman Jan 80. 80, sir? 80? 80. Pero si ang yaw 10 tao, si HCMTA
Edad niya 23. Taga din siya sir? Sa poblasyon to, sa Balasan. Okay sir. So paano na niya siya sir nadakpan? During the course of investigation, hinambala natin ang mga biktima na kung makita nila in person, kung makilala nila. So, nag-affirman sila na sir makilala ginamon kay ang mas niya ginasar YC ng kalabot sa Mapaya para sa bata. Suppose ang yamat ay yung some parts ng face. Ang ganyan ipakita natin sa mga pictures, so niya na-identify nila sa mga pictures na sa sila. And then, since na kilala natin, nag-proceed sa Balasan ito yung pinag-coordinate. Sir. And then, in short, na pagkita ang wife niya, upod siya sa Balasan Sen. Sir. Dito natin sa discussion point. Again, ito lang na sa picture mo sa personalis. So, dito, yung positively identified sila sa anak. 15 points sila sa akin mga specialist. Pang dadawa sa git. So, sir, nai-police nila siya, sir? Nai-police nila siya dili sa Tara. Sir, then, yung kasuwal sa hangin previous na COP, as well as administrative, in relation to involvement in illegal things. Okay, sir. So, dismiss siya. So, ginako yung man, sir, ang iyang ang kaso, sir, parulaan. Ang pasubong kaso, meron sa other side niya to support his allegation, mawala siya para sa amoy. Sometime nga natabo ang hold up. Din siya ko na sir, the time. So, batal daw siya. Kaya alam mo sa nga, tudlo ang mga witnesses siya. So, balik na wala niya sir, na kansiyan, wala niya, wala ta sa recovery, wala ta ma-recover ang koita, wala ta ma-recover ang armas ng damage. Kaya lang din natin na respeto sa kilala siya sa mga biktima. So, mga pilagid sir ang nakuha na kwarta sa mga biktima naton? Ako hindi sa noon, sabi sa ila pag-isip, mga 1 million po sila. Validated din as sir na kuhan. Yung pangiwan naman sa documents na muna i-attach natin sa certain documents sa access sa pag-file ng kaso. Okay. So nabatian naton kabistadong John si Police Lieutenant Colonel Norland Perante ang hepe sa Sara Municipal Police Station. So karon ginapasubmit sa Sara Municipal Police Station sa dugang madokumento ining GNT Express para at least ma-validate sing maayo ang amount bala nga nataban sa sining mga suspect. Pwede ang until now ang armas na gingamit kag ang ining kwarta ang until now hindi pa makita kabisadong John kay ang isa ka suspect wala pa nadakpan no? So that's why sa gapon padayon ang ginakandak karon nga pagpangita no or hot pursuit operation sa aton sa mga kapulisan para madakpan pagid ang isa ini ka suspect kabisadong John. Samtang ining ex-police ang karon ayara na nakahunong sa may bahin niya sang Sara Municipal Police Station kag natalan ang pasakaan sang kaso na robbery hold up kabisadong John. Amo nang ginasiling naton nga way man sang mga maangas nga inang may ara sang ginatawag nga kaisog agod nga magpang hold up ka maghimo sa katuntuhan kundi ang mga may eksperyensya man sa paggamit sang pusil mo. Ti mo ning kuani mo ning pulis ning ex-pulis na Butchilingon ano ni siya na dismiss sa pagkapulis. Oo, kay may kaso siya naangot siya sa kaso nga drugs sa kabisadong John. Ano gani liwat ngalan niya to? Si Lyman dahil lagi i-check to me. Kaya kagao daw si ito. Oh. Si Lyman Jan 80 kabisadong John. 80 apelyido ya? Oo. Pero way gid magnubinta na 80. Oh. Ati sa din sa kuno sa una na assign ng background ja? Saraman? Ya drama Sa sa Sara. Saraman?
Oo, bali amo ni. Pero taga kuan ni siya, taga Balasan, taga Poblasyon Store, Balasan Iloilo. Taga ang iya sila assignment ka basta dong John amo man na sila sa banwas ng saka. Okay. At Pero maya- ti sang legal niya matuigin na file siya sang kaso nga administrative. So that's why na dismiss gid siya sa serbisyo kabista dong John. mayo na. Kaya at least na priso naman sa liwat. Di laban-laban na. Makapiyansa na, agwaan man na. Di mo masiguro. Balo ka, may mga experience ni sila sa mga kasubong sila mong utok na sina daw ay tambalaan kung ano ng mga utok na sina. Kita mo sa una, pulis pa sa gani. Bligya gani siya bo. Oh. Okay. So nagkakakuan naman ka nato sinila mga pumuluyo dira sa mga norte. Kasi pila na ni ka mga kaso kabista dong John wala nagkalanabo. Kag until now, the mga unsolved ang mga kaso diri. Oo. Sa may bayan siyang puti, kabista dong John. Ate, sige. Salamat, kid. Kabistadong Vincent. So far, man na madulong natin nga report, direkta diri sa may probinsya sa Iloilo. Ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko. Radyo, Bistado. Salamat, kid, sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano. May kanta na sining isa ka hold up incident. Naglunta dito sa may banwasang Sara sa northern part of Negros, perte ka damo subong sang dawalos ang tanan subong nga mga dungol daw ato nagkadtos northern part of Negros Occidental. Kita nyo? Pila na kabises ang lagko nga mga insidente nga daw halos kalabanan heinous crime mga kalunta dito. Tong pagpatay sa mga sa mga gwardiya to sa pag-agaw sang payroll money to sa may Carles. Unsolved ang kaso. Pagpatay sa mag-amigo nga sanday Buski Libaw kag Fernandez. Unsolved ang kaso kay may ginpailan kaso from dismiss. Ikatatlo ang kaso mga kabistado sang patay sa isak bata nga 7 tuig ang edad babae, gublas pa, laban-laban. Lantawon ta no resulta sang autopsy kay laban-laban may ara nga autopsy kay may ara pa nga medical examine sa kinatawo sang bata para balaan kung ginhimuslan antes patyon. Subong ari naman hold up naman $1 milyon ang nakuha mga kabistado. May lang ganin dakpa ng suspect. Isa sa mga suspect former police. Police nga drug addict. Kita nyo bilang na. Sige. Why na ni untat-untat nga problema ni magamon nga sugid ni subong pala nga daan damo na nakahuyang sang aton nga mga pulis. Laban-laban masigi-sigi naman lang ni. Anom naman katuig nga antuson tani magluwas kilang kung may magbulos naman nga presidente. Nga may pagkaalad digong. Nangalan na tiyempo ta diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Hindi makalipat sa aton nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Sa paggamit sang Vitalangs capsule para sa aton baga sa respiratory system nga problema. Sa mga nagapanigarilyo da mga kabistado. Gamitin nyo sang Vitalangs capsule para sa ikaayo sang aton baga kay kinanglan ang aton nga baga naton proteksyonan kay ang baga naton amo ini siya ang nagahatag sa aton sang kabuhi bangod kay kung wala kita baga hindi kita makaginhawa itip kita. Kalakip na sa ato sila makauturan sa aton nga mga tagparamati sa mga lalaki dira nga daw medyo propigado na daw medyo punder na si Manoy. Gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bravo mga kabistado ang mga bakal naton sa tanan nga mga butika malapit sa aton nga lugar. Sa ato sini nga mga tagparamati do lang na tiyempo ta sa ato sini nga pagpangalagad. Thank you so much sa inyo sini nga pagpag-uupod diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sa aton nga mga reporters nakahatag sa mga balita kag information. Upod sa ato sini nga mga reporters kabistadong Joshua Haka, kabistadong Joel Abilay, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Bonis Omblingo, kabistadong Aaron Rifuyo. Upod man sa aton nga news center kabistadong Karisma Lagaw. Upod man aton mga kabistado sa ato sining inang digital platform architect kabistadong Richard Miribeles sa kinanan ako naman niya abyan sa kanginan. Idol John Aluhado Kapulot sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga
kapulot na. Kay idol John Kapulot, ang pagservisyo makasigurado. Kay idol John Kapulot, ang problema sa droga iya nga malimpyo. Kay idol John Kapulot, ang kalamak na korupsyon iya nga tapuson. Kay idol John Kapulot, ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa